Ginatag sa nga Department of the Interior and Local Government Region 6 ang pila sa mga kaundahan sang pagpatuman sa Memorandum Circular No. 2026-006 o kunang anti-EPAL policy sa bahin sa Philippine National Police kon PNP. Sa Divisong Bomboradyo kay DILG 6 Regional Director Juan Jovian Inhinyero, iyagin pahayag nga dapat wala gid sang personal nga pangalan sa bisan sino nga politiko sa mga kagamitan kag pasilidad sang kapulisan para sang police stations, patrol cars kay iban pa nga ginagamit sa operasyon sang PNP. Sano sa iya bisan pa donasyon ini sa isa ka politiko, hindi gihapon pwedeng pagbutang sa ilang mga pangalan, letrato o kon slogan bangod ang nasambit nga kagamitan ginakabig nga para sa publiko kag hindi personal nga representasyon sa isa ka opisyal. Pahayag pa niya kung mayara man sa ginapatuman nga proyekto o kon programa ang isa ka police unit, dapat makita lamang ang mga opisyal nga ngalan kag logo sang Police Regional Office 6 o kon ang ngalan sang police station agud mapabilin ang institutional identity sang organisasyon. Gina-discourage naman subong ang sang ahensya ang pagpangayo sang sponsorship para sa mga proyekto o kon programa agud malikawan ang posibilidad sang personal nga promosyon o kon impluwensya halin sa nagasuporta. Ginpahayag man niya nga wala ginadumilian ang mga opisyal sang kapulisan nga maghimo sa ilang kaugalingon nga tagline sa kondisyon nga wala ini nagaangot sa bisan anong nga politiko kag wala nagahatag sang personal nga promosyon. Yari ang kabahin sang pahayag sang DILG Region 6 Director. Ang coverage ng memo is all local government officials appointed and elected. And all DILG attached agencies are included doon sa coverage, including PNP. Na kapag may sponsor, yun ang medyo dinidiscourage na. Kasi nga, tendency nyo maglalakip ng mga nakalagay na pangalan ng sponsor. Ang tatanungin po, ito ang komplikado, tatanungin nyo pa ba sa sponsor kung pera ng bayan yan o pera mo? Diba? Mahirap, diba? As regional director sa amin, medyo inaano na namin yung sponsorship na yan.